Ginakabig naman sa Iloilo City Police Office nga dako nga bulig ang gindonar nga mga bisikleta ni Senator Jinggoy Estrada. Kahapon sang hapon, ang senador mismo ang nagpanguna sa ceremonial turnover. Sa interview sa Bomba Radio kay Police Lieutenant Colonel Linley Barrientos, ang Deputy City Director for Administration sa Iloilo City Police Office, ay ginpahayag nga mangin dako ini nga bulig sa ila subong nga may ginapatigayon nga austerity measure ang mga kapulisan. Samtang nga nagapangatubang sa krisis sa gatong ang bilog nga Pilipinas. Sa saya magamit gid ini sa mga bike patrollers nga nagalibot sa syudad, ilabi na sa mga gagmay kag sipot nga mga alagyan. Pahayag man niya nga yara sa 30 ka mga bike sa subong ang ginapanagiyahan sa mga patrollers, apang ang iban diri amo ang iya mismo sa mga kapulisan. Dugang man ni Barrientos, nagpahayag ang senador nga pagadugangan pa niya ini sang 20 pa ka mga bisikleta agod nga mas madamo pa nga mga kapulisan ang makagamit kag makabenepisyo sini. Ni ang bulig sa aton nga mga kapulisan sa ICPO, labi na gid sang aton nga mga bike patrollers kay isa ini sa mga measure naton, ang austerity measures naton nanungod sa pagtipid naton sang gas kay nakita ta subong nga may ara kita yang crisis sa gas, so ang aton nga mga mobile patrols nagagamit siya sang gas. So ang aton nga mga bikes nga ginhatag ni Senator Jinggoy makabulig gid ya kag magamit gid naton magsulod sa mga dalanon nga hindi pwede maagyan, especially sa aton nga esplanade. Si Police Lieutenant Colonel Linley Barrientos, Deputy City Director for Administration.